Kamusta naman ang ato niya mga pinalangga nga mga tagpalamati? Mayong hapon dira sa inyo. Kag sa tanan nga nagatutok na sa siniya nga tinion. Welcome sa panibagong nga edisyon sa programa This is My Life. Sa subong adlaw Martes kita, petsa 23 sa bulan niya sa Marso tuig 2021. Mapaang ang aton iyang nga mabatsagan sa sining nga tinion. Kay tungod man ina kay shadow ka init. Shadow ka init sang tiyempo. So pag abot sang kahaponan ma-feel naton nga do nagaguom-guom si kalangitan. Galing kay do wala gid katupa si ulan. But anyway, kamusta nila nga aton nga mga ka-action nga nakatutok na sa sining nga tinion sa ilamantag sa ka Transistor Radio. Iba nagapahunay-hunay na sa siniya nga tinion while nagapamati ang dulunggan nagapamati sa ilayatag sa ka Transistor Radio. Ang iban kung dako-dako dirang data galantaw Facebook Live. Sige So thank you so much in advance na nga daana sa mga ka-action naton nga wala yan nagauntat sa pag-monitor. Sa pag-monitor kag pag-follow man sang amon iya nga mga balita from sign on to sign off. Yes. So speaking of lakat sang panahon, dili kita anay sa aton man nga weather update sa subong iya nga adlaw. Okay, ang tail end sang frontal system amo ni sa karon ang naga-apekto sa Northern Luzon. Samtang ang easterlies naman amo ang naga-apekto sa kabugusan nga pungsod. Ang Western Visayas kalakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod eksperyensya sa nga magalumon nga kalangitan bangod ina sa or nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan o kung pagpanalithi o bangod ina sa easterlies. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan na silangan pakadto nakatundan na silangan ang mabatsyagan sa kabugusan nga isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob makakasarangan ang pagbalon. Kay na si Haring Adlaw nagbutlak mga alas 5:46 ang aga. Kag ini naman ang magatunod mga alas 5:50 karon iya sa or alas 5:55 karon sa Kasisidmon. Ang temperatura yara karon naga-range sa 27 to 32 degrees Celsius. Ano ako na puadi pa lang. Kung maglakat ka mo dira, balon gid tubig ha. Para di ka may ma-dehydrate. Kay ma-feel tagid ang tuman nga kainit sa panahon sa siniya nga tinion. Sige ano ba lang mga dapat man naton balantayan sa subong iyang program sang This is My Life sa aton mga national news danay subong diri kita. Okay, unahon naton ang pilaman ka mga impormasyon kay ti kagabi may araya sang public address or weekly public address si Presidente Rodrigo Duterte. Siyempre ang iya mga gabinete nagpasa naman iya sang tagsa nila ka mga report nga assigned sa ila assigned sang ila ang mga obligasyon ti isa diri na nakuha man naton nga mga information ining update kung ano na ang dalagan sa karon iya sang vaccination vaccination sa pungsod as well as kung pila pa ang mag-abot iya nga bakuna magluwas pa ina syempre sa mga plano yang pagabaklon bala sang Pilipinas di ba subong may ginahulat-hulat pagid kita nga mga another batch sang particular na iya ka bakuna sang Sinovac kag sang iya ka AstraZeneca kag ti sang damlag lang ang iya man ka Moderna ginhatagan man ini sila sang emergency use authorization. That's why nga ang Pilipinas nag-sign man sang deal para iya nga makabakal kag tikon mahimo kung may ara man sila sang i-share sa aton nga libre. Pero inatanan ang aton man nga balantayan. Kaya ang aton yung mga official sa national nagatinguha man agod syempre hindi maulihi ang Pilipinas kung vaccination ang paghahambalan.
So, speaking of vaccination, ang vaccine czar wala naton, si Health Secretary Carlito Galvez Jr. may-ari di siya sang rekomendasyon kay ininanotisyahan bala from other countries nga ang sa iba niyo ko nga mga pungsod wala nila ginubos gid bakuna, no? Mga lapit-lapit pa lang iya sa tunga ang kadamuon sang ilagin bakunahan nga health workers nagbakuna naman sila sa other mga essential workers. Okay, amo na sa karon ang ilaman nga mga technique para iya nga mapadasig, no? Mapadasig ang vaccination. Kay di ba given kun health workers may ara pa iya sang ginahulat man ang kada hospital, no? So sa example bisa amo ni nga adlaw, amo ni nga batch o sa next nga adlaw amo naman ni nga batch kay man kinahanglan nila nga after mabakunahan sang isa ti makapahuway-huway sila. Kung makapahuway-huway naman sila, ang another naman nga batch kay sila naman ang magabulos sa pagtrabaho. So muna ang 'di ba naging struggle man sa nga aton iya nga health authorities sa pagbakuna sa aton iya nga mga health workers kay mo na gani tungod man sa schedule sang ila iya trabaho nga ti wala bala sang agad-agad nga may ibulos o kag ang isa pa gid niya consider kay may iba niya nga nagbatsyag abi o taas ang ila iya nga dugo o naglingin ang ulo. Syempre hindi na dali-dali or hindi na agad-agad nga magbakuna given nga amo na ang sitwasyon. So kinahanglan nga patahaw-tahawon ang naanay. Amo nang pilaman ka mga factor nga gina-consider antes pa man bakunahan ang aton nga mga health workers. Syempre kalakip naman da kung mag-start naman ang aton iya nga program or programa for vaccination sa tagsa-tagsa na gid iya katawo. Sa tagsa-tagsa na ka-individual wala regardless na bala kung ano kung I mean nablang tapos na ang aton iya nga mga frontline workers after sina ti syempre ang mga factors gina-consider gid ina agud iya nga hindi bala mabasulan man ang government kay tungod iya sa mga adverse effect nga mahimo matabo. Sige So, diri kita danay sa aton iya nga headlines for national kay sa nasiling ko na si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. amo sa karon ang nagrekomendar nga umpisahan ang vaccination sa iban nga sektor. Di kamo pabor man kamo dira. Kay syempre at least bala hindi lang bala magtutok sa health workers. At least ang kumpiyansa sang tawo amat-amat nga magtaas pagid kay tungod nga may other pagid nga mga group of people nga mahahatagan niya sang bakuna aside or magluwas abi sa yara iya sa priority list sang aton national government. Ang ikaduha naton nga balita ining may kang tanan bala sa palayag man ni Presidente Duterte. Ambaya, hindi ko yung makapasiguro, no? Hindi ko yung makasiguro, hindi ko makapasalig nga ang gobyerno amo ang masabat sa mga magabatsyag dira bala sang serious adverse effect kung mabakunahan gikan sa ginbakal nga bakuna sang pribado iya nga sektor. Kaya nga tiambal ni Duterte, ano na iya karon niya, ako na iya ang malukdo sang sinaya nga problema sa piyak nga hindi man ako ang nag-initiate sang sinaya nga tikang. So that's why nga ginahimo sang presidente nga kung mahimo pa lang dapat mag-intra gid ang gobyerno for any nga plano nga pagbakal iya sang bakuna. Kay hindi pwede nga si private sector lang diretsyo naman kay manufacturer dapat patungaan gid ina siya ni national government. Kay para masiguro kay di ba amo na gani ang purpose man kun nga may ara kita sang may ginpasar nga layi, no? Agud ya in case of emergency o kung may magbatsyag dira sang serious adverse effect bangod sa bakuna, bangod sa inject sa iya nga bakuna, at least may ara sang kuhaan sang pondo nga ibulig dira iya sa sinang persona nga nagbatsyag sang seryoso iya nga epekto sang sining
COVID-19 vaccine. So, inakaroon ang akon man i-share dugang sa aton iya mga tagpalamati. Siyempre, isa pa naton kapag istoryahan man ang aton iya nga FYI portion. Sino dira sa aton nga mga ka-action ang may ara balasang ginahuptan niya nga ido. Aton sa karon iya nga topic, aton hibaluon ang nagkalain-lain man nga paagi, no? Para i-train ang inyo ido nga hindi magkaon sang basura. Kay di ba notice ninyo maglagaw wala kun kaisa? May makitaan si alaga nyo da nga dog. Nan di pa kagat ya lang dayon kay ang malain pati kaumakaon niya bala. Nan amo na ang problema. But anyway, amo ina sa karon ng aton iya nga tupiko for our FYI. Kag syempre, bantayan man naton ang akon iya sulat nga pagabasahon, dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma. And also ang aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today, sa subong man nga adlaw sang Martes, Marso 23, 2021. Alauna, 38 na kita, kag syempre balikan naton ang ining issue bala sa mga national nga gan headlines kuman kaina. Kay ginarekomendar sa karon ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga kun mahimo maumpisahan na ang pagbakuna sa iban nga essential worker. Bisan pa kuno nga wala yan natapos or wala pa natapos ang pagbakuna sa mga healthcare workers nga muna sa karon ang yara sa priority list sa vaccination program sa gobyerno. So sunod diri kay Galvez, ginahimo na ini sa US, US, Indonesia kag Israel. Rason nga amuni ang nakapadasig kag nakapadamo sang populasyon sang sining nasambit yang mga pungsod ang US, Indonesia kag Israel. Kun nga madamo na sila sa karon iya sang nabakunahan. Kay after kuno iya sang bisan wala pa kuno natapos ang sa mga health workers, ginamatamat naman nila ang other essential workers. Ginpalabuot naman ini nga rekomendasyon ni Galvez sa National Immunization Technical Advisory Group o NITAG kag ti syempre inakaron ang ginatunan man hindi lamang sang sining NITAG as well as ang aton iyang Department of Health and other pagid concerned agencies, no, kay para isa handom naton nga mapadasig kag mapadamo ang mabakunahan for COVID-19. Sa nabaluan, naglabot na sa 310,000 ka mga health workers kontra sa ang nabakunahan batok sa COVID-19 kag katumbas ini sang 21.71% sa kabilugan nga kadamuon sang healthcare workers nga target sa karon mabakunahan. And speaking of bakuna man bala, ang pagdulong isang bakuna, tinaghatag man diri sang update si Galvez. Suno kay Galvez, may ara sang 3, no, ka mga i-deliver sa siniyang bulan or antes pa kuno matapos ang bulan sa Marso, ginasaligan nga may mag-aabot pa. Inilibre ni siya nga mga bakuna coming from iyaka Sinovac, no, sa iyaka China abi. Kag baliduha ini siya ka separado man nga mag-aabot iyang vaccine from Sinovac kag ang isa pa among ikaduha nga batch sang AstraZeneca nga nagika naman sa COVAX facility. So we are hoping nga madugangan pagid ang aton nga mga healthcare workers nga mabakunahan kag ti syempre matun-an man ang ginadoso or ginarecommend sa karon iya ni Galvez nga kung mahimo, daluna ang mga essential workers nga mabakunahan man for COVID-19. Ang isa pa naton ka information, ining palayag bala ni Presidente Duterte hambaya hindi ko makapasalig, no? Kaya hindi ko makapasalig nga ang gobyerno amoy ang magasabat sa mga persona dira nga magbatsyag sang serious adverse effect kun mabakunahan sang COVID-19 vaccine nga gikan naman iya sa ginbakal sang mga pribado nga sektor.
Kay actually ining palayag sa presidente nasaad sa iya provision nga ginpermahan man nagligad nga bulan ining Republic Act 11525 o kun ang COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. Tiisuno ka Duterte, duwalang alang tada. Duwalang alang tada kay kun ako na ikaron ang manalo paano ko na iya sabat sina, no? Kay ti do hambal sang presidente ang magwa sina assume liability. No, assume liability ti wala siya kabalo kung di ina naghalin mo. Kagang isa pa wala siya kabalo ang manera bala sa pag-deliver sang bakuna, no? Kay ti syempre muna ang ginahalungan gid kay gamay lang bala nga nga tawag na magtumbo magtumbo na balang magbuklod-buklod sa ginalabayan nga sang sa lakian nga ginbutangan sang bakuna, may tendency gali nga maapektuhan. That's why nga suno sa kay Duterte, hindi ko yung makagarantiya nga ang government amo na sa gyapon ang manalo o ang manabat sang sinaya nga problema. Kay ti kun isip-isipon, dako ina siya nga issue. Kag ti iya day ang ngalan ang nakataya. Panggin palayag diri ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez, amliang nga ginpaagi ini sa tripartite agreement, no? Kag sa ang buot silingon sang tripartite agreement, ang ginbakal nga bakuna ang maga-intra dira for syempre agreement antes pa man iya nga ma-procure or mabakal ang inang bakuna o maga-intra ang national government, maga-intra ang pribado nga sektor, kag syempre ang manufacturer sang bakuna. Pag ang isa pa, ti maagi pagana sa another process pagid sa mga concerned agencies, no? Para iya sa mga papeles, no? Kay para iya nga masiguro gid nga hindi ina siya do ano lang bala nang makaapekto, no? Makaapekto sa ngalan sang presidente kag syempre sa national government. Basi bala mahambal ti given ng public masiling nga di national government man ini nga nag-amuni ang natabo. Damo sa mga nagkalaapektuhan. So amo na yang ginapanigurado sang presidente. Hindi ko yung manabat dira iya sa mga problema. If kun ang matabo nga ang pribado lang nga sektor kag ang manufacturer ang magakontratahay sa pagbakal iya sang bakuna. So dapat may maintra si national or si gobyerno national agud iya masiguro nga inatanan nag-agi sa husto nga proseso and subong man ang pagdala sang bakuna safe safe ang pagbiyahe halin abi sa airport pagbutang isaylo sa salakyan kag ibutang naman sa sa facility nga parte ni Sir Abi or gin preparar okay para iya masiguro nga antes pa man ini siya inoculate or ibakuna safe sa. Okay? So, amo na ang pilaman ka mga aton yan nakuha nga information from national angod sa karon sa update man sang vaccination program sang aton yan national government kag syempre ang mga palayag man sang aton presidente nga inabulang nagasabat sa pilaman ka mga palamangkutanon sa mga opisyal sa gobyerno. Dami ng mga senador naton, damo ang naga-question. Speaking of budget, budget ang isa lang sa ilaman nga ginaistoryahan and also syempre ang ining update sa mga bakuna. Kahapon may nabasahan pa ko gani, may isa to ka doktor nga nagsiling nga may nagpauna-una tiya kuno yung bakuna even though hindi siya health workers. Amo nang ginalantaw sa karon sa aton presidente ag syempre sa aton yung mga concerned authorities agud nga mapasabat inang mga tawo. Okay, hindi na yan pwede. May ara kita sang ginasunod tapos sila mang-agaw lang. Sige So far mo na ang pilaman ka mga information naton nga nakuha gikan iya sa national kag syempre sa aton yung mga ka-action bantayan kay sa akon man nga pagbalik aton na pag-istoryahan ang aton nga tupiko para iya sa aton FYI. Action Radyo Philippine Standard Time 1:47.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna... Philippine Standard Time, 1:55. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with Action Radio Philippine Standard Time, 1:56, kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa siningan tinion, ato naman iyang pag-aistoryahan, ang aton nga FYI portion. Okay, ang aton iyang FYI portion, ang aton nga topic sa subong man nga hapon. Aton hibaluon ang nagkalain-lain nga mga pamaagi para i-train. I-train ang ido nga hindi magkaon sang basura. Sa mga dog owners, owners. Sa mga nagapanag-iyas sang ido. For sure, naka-experience gid ka mo nga kung maglagaw ka mo bala. For example, lagaw ka mo iya sa ati sang una, sang wala pa COVID. Wala pa na nabalang jutay lang ang gina-allow sa karon syempre sa lagoon. Ti isang unay wala hilway kada makalagaw, diba? Namigin maglagaw-lagawan upod ang inyo yang ido or sometimes dira sa new government center.
Hindi ginay malikawan nga may makitaan drang inyo nga mga doggy. May makitaan dra sila iya nga basura. Dayon na dalagan kag kuwaon ang basura kag kaunon. Di ba? Lain, no? Well, ang pagkaon mula sa basura hindi lang nga higko, Hindi lang nga higko. Bangod pwede, Pwede man ini nga mangin problema kung may makaon iya nga toxic ang aton ginahuptan nga ido. Kag ti syempre problema mo naman kadto ka naman iya sa vet no? Pa-check mo kung anong nakaon singi mo iya nga ido. Di mo na ang dugang nga problema. Sumong man, syempre may solusyon pa para iya matudluan ang aton mga ginahuptan dira iya nga ido, no? Nga hindi magkaon sa nga basura. Yari ang pilaman ka mga pamaagi. Number 1, familiar ka mo sa ginasiling Live It command. Sunod ko na sa mga eksperto, ang command nga ini, ang pinaka-useful, bago dagahatang inisang signal sa aton iya nga ido, nga untaton ang plano sini nga himuon sa basura. Ang pinakamaayo nga pamaagi para itulo ini, amo ang pag-train sa balay, pag-train sa inyo dira iya nga ido sa balay, kung sa diin mas jutay ang distraction. Paano naman inya himuon? Ti syempre butangan sang higot, kung maglakat, kag kung mahimo, familiar ka mo na sang dugi na butang di lang nga pakabit or something nga ina mo lang amo lang na ang i-focus or tutukan niya sang inyo nga ido, kakay abi mga pagkaon or any pagida mga hampanganan ni abi nan kay para kung may makitaan nga ido hindi siya may makitaan siya nga basura hindi ma-distract ang iya nga panulukan kay tungod syempre ang tutok niya gani ang iyang hampanganan or ang iya nga ang pagkaon. Kung ginpalampitan na niya ini sa wayon, syempre, kag mas hugton ang pag-uyat sa higot para hindi niya malabot ang basura. Kung magsunod na siya, syempre, muna hatagan mo siya sa iya paborito nga pagkaon. So, samtang kuno ginatudlo ang leave it command or ang sa aton ni pulong ganing ginasiling ta? Sili. Sili. Diba? Kamuta na. Or, hindi na. Daw tuod nga sa ato na diriya or human to human na siya nga conversation. Pero ang ido, yung makainsyende na, di ba? Kapin pa kung butungon mo ang iya nga higot or mas hugtan mo ang iya nga ihigot, no? Importante na siya. Importante na siya agud iya nga makontrol mo, madominar mo bala ang imo iya nga ido nga mapilitan siya nga hindi magpalapit sa basura. Ag importante te ang gusto mo dali nga ihatag sa iya na balang magkapaingganyo gud sa iya, no? Makapaingganyo gud sa iya nga hindi siya ma-distract kung may makitaan siya nga basura. Okay, sa tagsa kuno ka ginahimo tana bala sa mga aton nga mga ido, no? Kag maanhan niya abi nga, uy may ihatag na siya sa akon kung magsunod ko sa iya. Dito na siya, mabalik-balik na sa iya nga routine nga hindi ko ni magsunod basta sa wayon ko gani or basta gani hugto na nga ako nga higot. Hindi na ko ni magpanginpadlos, di ba? So tendency masunod sa imo ang imo nga ido. Ang ikaduha, planuhon ang ruta, no? Planuhon ang ruta kung diin ka malagaw or upod mo syempre ang imo nga ido. Sa masami, usual ta ginalabayan tuod, no? Maglagaw-lagaw. May malabayan kagid bala nga may malabayan kagid iya nga sa kilid sang dalan mga basura nakatipon. Bisan jutay lang na tuod. Pero kung makita na sang ido, ma-distract gid na siya, no? Kay man hindi sa bala makano kay mapanimahuan niya nan tendency sina di ba palapitan ginaiya sang sapat. So kung hindi pa gid niya ma-master ang ginasiling bala nga leave it command, amo man ni ang pwede iya nga himuon. Planuhon ang ruta na kung sa diin ang syempre ang area medyo jutay lang bala for distractions, no? Jutay ang distractions, tubtob iya nga masanay na siya kag kung pwede na kamo iya nga magkalabay sa may mga madamo sa basura nga mga dalan bilang practice man sa iya. Pero kung hindi pag Japon,
ti hindi lang danay, ipaiway lang danay, kay budlay man na sa iya, di ba? No? Budlay, ginakag mga ugtas ka lang. Ha? Kaya bisan ano mo na mga pa-practice iya, kung hindi pagig kabisado, tendency sinati, man Japon, diretso man sa Japon. Diretso man sa Japon sa basurahan. Kapin pagid kung mas dako sa or mas kusog ang ido mo sang sa imo, di mo ng problema kung kaisa. So, dapat muna, i-train siya for leave it command. Antes pa man siya nga ilagaw mo dara sa mga area nga hindi malikawan damo sang basura bilang practice man sa iya. Okay? Ag syempre, pahanumdom lang mag-usar sang higot nga mabakod kag malipot para mas malapit siya sa imo kag mas mahapos siya nga makuha kung magplano ini nga magpalapit sa basura. Ang ikatatlo, i-claim ang basura. Ang ikatatlo kuno, i-claim ang basura. Mas dako kuno ang tsansa nga idadma ina sang ido ang basura kung naghatag ka sang signal nga ang basura imo. Ang paagi nga ini halos pareho man sa leave it command pero kinahanglan mo sang body language para maghatag sang sinyas sang imo iya dominance. Para iya nga masiling bala nga control mo siya. Para himuon ini, kinahanglan mo nga kabigon nga imo ang basura. Paano? For example, kung ginpalapitan sa imo ido ang basura, uyatan sang maayo ang iyahigot, para hindi niya ini malabot, balabagan or itabunan mo dira sa imo lawas ang basura, kag ipalayo sa ido pagi sa pagsiling ti leave it or nang sili, di ba? Hindi yung butungon mo siya. Hindi kada. Amo nang himuon para iya nga maghalin ang imo iya nga ido, hindi na siya magpamilit nga magtener para sa may basura bisan nasimhutan na niya ina. Kag ti kun mahimo niya, hatagan da siya sang treat or iya nga reward. Okay, para amo na gani sa nasiling ko na kaina para madumduman niya nga sa kada amo na niya nga ginahimo, sa kada amo na niya ginahimo, may reward siya nga mabaton. Ang ikaapat, syempre, i-focus ang atensyon sang imo ido sa imo lang. Ang pagkuha ko no sang atensyon sang ido samtang nagalakat, magkabulig agud malikawan ang pagkuha or paghapit-hapit dira niya sa basura. Inibangod matun-an man niya nga mas rewarding ini sa baylo nga magpa-distract. Para itudlo ini hulaton nga lantawon ka sa imo ido, samtang nagalakat ka mo. Suno ko na sa mga eksperto kung naghatag sang atensyon ang mga ido sa iya amo, bisan wala pa may ginhambal, himuon ini nga big deal kag dapat hatagan man siya sang reward kay meaning sina syempre nagasunod sa imo. So kung pawayan mo lang na tendency amna kung ano gani ang tudlo mga disiplina sa iya, amo man rin ang sundo niya. Pero kung hindi ka kahibalo, dali sina halang-alang gid syempre ang imo ya do ikaw pa yung madumina sang imo ya nga ido. Subong man, the more nga ginahatagan sang reward ang ido, kung hatagan kaniya sang atensyon, permi niya ini nga himuon. Halimbawa, samtang nagalakat ka mo, kag may makita kang basura, kuha agilayon ang iya atensyon, pagiabi sa pagtawag sang iya ngalan, or pakitaan siya sang trito nga agud iya nga hindi siya ma-distract. Kaya syempre ang mga ido, nablang may masimhutan lang na sila, abtik na sila dayon. It's either nga dalagano na nila dayon, bisan may higot pa sila, mamilit gina sila ya. Though same man ako may makitaan sila iya nga mga another pagid nga ido, amo pagid ang problema kun kaysa. So dapat kun na pwede pa lang, amo na, number 1 gid, i-kaptan sang maayo kag ti paliputon lang ang higot agud ya nga hindi magpalagyo ang imo nga ido or hindi sa magkadto sa kundi indiin. Okay?
Yes, amo yan to ang aton iyang FYI portion sa subong man nga hapon. No, I hope nga makabulig ato sa aton iyang mga ka-action nga may ginahupdan dira nga mga ido. Ay labi na gid nga do hindi mo gid siya dali makontrol kung maglagaw kamo abi sa mga plaza or sa mga area abi nga open, para man nga mag-enjoy dira. Kag may makitaan siya iya nga basura, dayon kagat, kag dayon kaunon. Mayroon na akong safe, prong lain sina. Galing kay ti basura, hindi gid safe laban gina sa toxic. Mamagastuhan ka pa. So, dapat i-train, i-train ang inyo ido. Mga simple, mga bagay-bagay. Pero kung kaisa, kung hindi mo siya matudluan, samtang gamay pa, munang galid problema. Galid ang ginahalinan man sa pag lang dumanginit ka na lang bala. Kay tungod syempre, wala siya nagasunod sa imo. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:08 na kita. Standby dira sa aton nga mga ka-action. Kay this time, ako na ipagabasahon ay sulat man nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa Okay, ang ato niya nga letter sender nga nagpadala sa subong nga hapon, isa ini kalalaki, nga nagpatawag lamang sa kay Jacob. Kag ang sulat ni Jacob nagasining, Dear Tita Wilma, tawag lamang ako kay Jacob, 33 anyos. 4 katuig ako nga nagatrabaho sa isa ka insurance company, tita. Dako man ang ako niya sweldo, kag nangin maayo naman ang resulta sa kabuhi namon nga mag-asawa. Apang nag-abot ang pandemic, medyo naghina ang ginakita ko, bangod kun kisa na lamang makagwa, tita we. Siyempre, mas dako ang makita naton ko nga kwarta kung face to face, ang appointment sa mga kliyente. Apang, sa maayo nga palad may ara ako sa nga naka-close. Rason nga tayo yun sa gihapon ang kita. Kag pati si Papa na baklan ko man sa insurance. Kaupod na ang burial benefits nga mo naman. Ang ginhalinan kun nga anaakig ang akon iloy. Ginhambalan niya ako nga do pareho lang kuno, tita, nga gusto ko na iya nga mapatay ang akon amay. Kaya ginpaandaman niya ako nga hindi ko siya pagbaklan sang insurance. Kung gusto ko pa iya nga mag-ensyandihanay kami nga duha. Tita we, kamudlay magpaathag sa ako niya iloy. Rason nga gintago ko na lang sa iya. Ang ginbakal ko man nga insurance para sa iya para hindi siya maakig sa akon.
May isa ka hitabo, tita. Desyembre tuig 2020, natabo ang wala ko ginapaabot. Ginatake sa kurason si Papa. Maayo lamang bangod na hingagaw, apang naakig ang akon iloy. Kagin balik naman liwat niya sa akon, tita. Ang ginsiling siniuna sa akon, angot iya sa pagbakal ko man sang insurance. Dala sang burial benefits sa kay Papa. Tita we, tama kabudlay, ipatag sa akon iloy. Pero, ginapray ko nga hindi anay pagkuhaon ni Lord si Papa. Kay basi bala anong himuon sang iloy ko sa akon, tita we. Ang akon lang, wala naman ko actually, tita we, sang iban nga handom, kundi mahatagan sila sang seguridad sa tion nga may pagkinahanglan sang kwarta. Tita we, ano bala ang pwede ko nga himuon? Salamat gid sa pagbasa sang akon sulat, ang tagpadala, Jacob. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:14 na kita. Kag amo yan to ang ginpadala diri ang advice, nga letter. Ni Manong Jacob. Problema niya kay do subong bala nga mga generation. Siyempre may mga bag-o naman nga mga ginahimo, no? Ti ang mga iloy do na budlayan. Hindi sila gusto iya sang mga bag-o subong iya nga mga desisyon sa ila kabataan. Ti do na budlayan maning aton letter sender, in terms sa sining insurance. Kay sa paglantaw iya kuno sa iya nga iloy, do pareho lang kuno nga gusto na sini iya nga mapatay ang iya nga amay. Amo na ang problema sa karon ni Jacob. Basi bala maanan pagid siya, matabo pagid nga mahibaluan sa iya nga iloy. Amo na nagbakal siya iya sang insurance para diri magluwas sa iya nga amay. Pagting ginapray niya nga nilang danay pagkuwaon si Papa niya. Pati nasiling di nga ginatake sa kurason. Yung problema niya, paano bala niya nga mas mapaathag sa iya nga iloy ang sitwasyon kung nga tuyo sini or nga agin hatag agin kuwaan niya ini sang insurance. Diba? So, ang mga iloy kun kaisa mo maginituod mo. Ano gina sila ya? Basta manindugan gina sila sang ila. Okay? Sige But anyway, standby dira sa aton nga mga ka-action. Kaysa ako niya nga pagbalik pagabasahon kuman ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagpalanak.
mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Ma'am Maria. Maria Teresa Hofelenia. Good afternoon. Sa kay sa kay Ma'am Milagros Morales, good afternoon man. Nga nag-monitor dira sa may barangay Maaw, Syudad Bago. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon lang dira. Sa kay Rosalie Villorente, greet ko da kay Francisco Wakay. Sige, salamat ged. Sa kay Rosalina Arellano Espadero, mayong hapon man. Kay Mike Dan Bado, ma'am, biyahe pa ba Iloilo to Bacolod? I think sir, kung magsunod ka diri sa Bacolod, since nga wala pa man sa nga may ginhatag nga mga executive order si Mayor Bing, daw I think safe pa to nga magsulod ka diri sa Bacolod kay nagpagwa sang statement ang ka emergency operation center sa Bacolod bal nila do hindi pagid man ma-consider nga mag-request man to suspend sang biyahe from Iloilo to Bacolod kay nubo man yang cases sa Bacolod, okay? Sige Sa kay Nosi Balasi. Mayong hapon indayan, napabati lang ako sa nanay ko sa Castellana sa Hacienda Luisa, si Nene Basilio, watching from Taguig City. Sige, maraming salamat po. Sa kay Virgo September, mayong hapon. Sa kay Linwell Basilan, watching live from Cadiz City, Basilan and Eliardo family. God bless and more power to your program. Salamat, Ged. Sa kay Jarel Marande Gadudo, mayong hapon man. Kay Princess Chloe Bedlan, good afternoon action an. Shout out lang dira kay Jovi Van Cruz, kay Tito Boncosilio. She's watching right now. Thank you. Sige, salamat, Ged. Sa kay Ma'am Carol Montoya, dira sa Quezon City, mayong hapon lang dira si mo Ma'am Carol and your friends or mga kaupod nimo sa imo trabaho. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, mayong hapon. Si Sir Guillermo Clarito nga nag-monitor dira sa may Buena Vista, Barangay Buena Vista, Gibong, Puente Vedra. Salamat, Ged. Kay RR Tuparan Montoa Rihino, good afternoon. Sige, malun ko lang kay Tita We. Sige, thank you so much. Kay Sir Alex Montesa, nagkasabat ako sa imo, sir, ha? Mike Dan Bado, nagkasabat na ako sa imo, okay? But anyway, thank you so much, Ged. Sa kay Ma'am Lizelle Miranda Sakare, good afternoon man. Family Sakare and Peraren family. Ami Rivera, mayong hapon. Kamusta ko na si Tita We? Okay lang si Tita We. Sa kay Ters Vergara Sancho, mayong hapon. Sa kay Jascon Condino, mayong hapon. Diyog tamyaw ko kay Loser sang ayungon nga nagapamati gid subong. Sige, salamat, Ged. Kay Ma'am Christine Minyas Villalobos nga naga-monitor sa subong iya nga hapon dira sa Barangay Pandanon, DSB, mayong hapon lang dira. Sa kay RJ Nice Morales Fabul, please greet my family Morales, Fabul and at Bangbang, Carulan, Cabancalan City from Naisel. Sige, salamat. Kay Ma'am Ann Bella, thank you so much, Ma'am Ann, sa imo yung star. Kay Dodski Gardose, do ka familiar ni siya, Gardose. May kilala ko nga Gardose. But anyway, thank you so much, good sir. Good afternoon and more power. Okay, so kay Ma'am Ann Bella Saliwat, halong-halong gidra always. Kay Ma'am Ami Rivera, mayong hapon. Kay Shelly Abonador, shout out gali kay Lori, kay Ren Porman sang Silver Dragon, please lang. Ay! Inyo lang na. Dili pa gid. Inyo lang na. Okay. Sa kay Virgie Olpinda, mayong hapon. Ma'am Virgie Olpinda nga nag-monitor dra sa Celine Homes. Along gid always. Nag-monitor ko no. Thank you, good sir Dodski Gardose. Familiar sa imong apelyido, sir. I don't know kung kilalanay kita nga duha. Pero matsyag ko kilalanay kita nga duha. Anyway, thank you so much. Kay Ferne Espanyola, good afternoon. Watching live diri sa Barangay Locotan, Cabancalan City. Kay Ma'am Thurs Vergara Sancho, good afternoon sa liwat. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon man. Kay Ma'am Jean Hisolgon, good afternoon. Ma'am Maria Luz Grijaldo Makunat, naga-monitor kan Dumaraw Hinigaran. Stay safe. Kay Wilma Inocencio Cabarlas, mayong hapon. Kay Rhea May Banchas Oxenia, tamyaw niyo kuno
Oksanya Banches Gordon, duha pa kag sa mga tita ko sa Bayawan City, kag ang mga taga-barangay Manghano, Ila Castillana. Salamat gid kag mayong hapon. Sige, thank you so much gid. Sa kay Sir Eddie Recoport, naga-monitor sa sumong iyang hapon. Si Herman Para Jr., naga-live monitor from Manila. Standby dira sa aton nga mga ka-action kay mag-share pa ko sa dugang pagid naton nga mga information. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Alas 2:26. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life, and this time ako na ipagabasahon ang mahatag man nga advice ni Tita We para sa aton nga letter sender, nga nagpatawag lang sa kay Jacob. Mayong hapon sa imo, Jacob. Salamat man sa pag-share sa imo nga problema diri sa This is My Life. Natingala ako sa sitwasyon mo kay kung nakakombenser ka gani sang iban nga magkuha sang insurance, nga ang sa mismo iloy mo do nabudlayan ka magpahangop sa iya sa benepisyo sang insurance. Pero anyway, basi lain gid man ang panan-awan sang imo iloy parte sa sinaiya nga bagay. Ang iban abi may mga ginapatihan nga bisan anhon ta hindi ta na maliwat. Pero siguro ang mapanugyan ko sa imo, una, tingwa igid nga mapahangop mo sa imo iloy. Mapahangop mo sa imo iloy ang party dira. Basi kulang ka lang sa pagpahangop sa iya. Kabigas siya balanga daw kliyente mo. Kaga ipagwa ang imo convincing power. Nagkombenser mo gani ang iban, siya pa nga iloy nimo, di ba? Pero Jacob, kung daw hindi gid nimo makombenser ang imo iya nga iloy, kag daw halinan pa sang inyo hindi maayo nga pagtamdanay, ang akon nga panugyan, tumana ang imo nga iloy. Hindi pag ipilit sa iya ang isa ka bagay nga mahimo makapaguba lang sa inyo iya relasyon bilang mag-iloy. Kung ano ang iya ginapatihan, ina ang respetuha. Kabalo ako nga ang imo tinutuyo maayo kag para gid sa ila, pero kung amo man lang ini ang makapaguba sa inyo relasyon, sundan na lang ang imo nga iloy. Hindi na paghulata nga mag-abot sa punto nga magbinasulay pa kamo nga duha. Okay, sige salamat gid sa liwat sa imo iya manong Jacob sa pagpadala man sang imo iya nga sulat diri sa programa This is My Life. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:28 na kita. And this time, diri na kita iya sa first part man sang aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong nga adlaw sang Martes, Marso 23, 2021. Unahon naton ang mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Hindi dira magkasubo, no? Hindi magkasubo. Hindi kaya madulaan sa nga paglaom. Kung may mga tao dira nga daw nagapanghisa or kontrabida bala nga ginasiling sa imo kabuhi. Bangod, bangod bala ang mga kontrabida kon kaisa, amo pa na magkabulig sa imo, agud iya nga mas nga mapanami ang imo nga kabuhi. Kay man madamo ka dira sa mga matun-an sa ila.
ina ang sila ang magaserbe bilang iyang mga hangkat sa imo para nga mapabakod ang iyong desisyon sa kabuhi. Kag ti syempre malantaw mo. Malantaw nimo ikaw maningasog agud iya nga ipakita sa ila nga makasarang ka. Yan. Sige magtinguha lang magkapisan kag pagtinguha ina malambot mo gid ang imo iyang handog. Okay? Sa mga Aries lucky numbers 23, 36, 59, 45, and 11. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. O si sa aanay ang mga online deal dira bala antes mag-order. Okay, basi mahimo mabiktima ka sang bugos. Kag ti sa ulihi mahinulusol ka. Kung kaisa bala muning mga reported, di ba? Mga bugos nga mga manug baligya or bugos man nga manug bakal. Ti kung halimbawa nakapadala ka sang dako nga kantidad, kaluluoy ka. Sige. Sa mga Taurus dira lucky numbers 53, 46, 29, 33, and 12. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Makaangkon ka sa absolute freedom. Mahimo mo ang tanan nimo iya nga gusto. Apang sa mga Gemini, halungan ang ikaayong lawas. Sa mga Gemini dira lucky numbers 33, 46, 29, 16, and 15. Pearl white is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Gustuhon mo man yang masaylo ka sa iban yang area o sang sa makaupod mo dra ang mga mahilig bala manghilabot ya sa imo kabuhi o galing kay ti no choice ka. No? Kung galing kay no choice ka, so kung mahimo pa lang batuna na lang batuna na lang kay ti may ara ganiya sa mga tao. Kung kaisa hindi mo bala maanhan, hindi mo manamian ang ilay nga pamatasan. Pero sa ulihi, amat-amat na malang na Kaya kung kaisa magasabi man na sa as challenge sa imo. Kaya nga kung may mga nabudayan kadra pa kisamahan. Syempre gastrive ka man nga sa mat-amat nga ma-develop man ang inyo nga closeness. Okay? Sige. Sa mga Cancer dira, lucky numbers 43, 36, 59, 11, and 22. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Hoy, may ara isang resulta ang imo dira nga appreciation. Madayon man ang imo yang pagtrabaho sa abroad. Gani himusa na da tapusan na da yang tanan mga travel documents nga kinahanglanon nimo. Agud kun mag-abot ang adlaw nga muna magkabiyahe ka na. Kompleto ka na sa mga dokumento. Wala ka na sang problemahan pa. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 25. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mga Virgo, magkonsulta sa psychic para sa desisyon nga himuon or sa mga persona dra blang nga masaligan nimo or sa imo dra ginikanan o agud iya nga magiyahan ka sang husto nga desisyon.
Padayon na ang imong plano kung ini ang hindi man lang makahalit sa iban. Padayon na ang imong plano kung ini ang hindi man makahalit sa iban. Kag ti syempre nakitaan man nimo nga may puturo bala, ha? May ara ka sang anihon sa ulihi. Okay, sa mga Virgo lucky numbers 26, 43, 57, 35, and 13. Carrot orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, ang pagbaliwala bala sa imo iyang handom. Isa ina ka betrayal sa imo kaugalingon. So dapat bag-uha ina nga mindset. Palanggaa ang imo iya kaugalingon kag tikon ano drang gusto ihimua kay wala ginaiya sang problema kung may himuon ka nga mga bagay, at least kung negative or positive man ang mga resulta sina, at least masiling mo bala nga oy may na-achieve ko sa akon kaugalingon kag ti syempre may matun-an ka man iya nga lesson if halimbawa resulta gid man for negative inang imo iya nga gin-try. Sige syempre sa mga Libra lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 25. Ruby red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tagto Nobyembre 22, relax relax kag mag-meditate. Hindi magpa-impluwensya sa opinyon raya sang iban. Sunda kung anuman ang imo yan nahibalaan. Okay man na tuod nga may maghatag dira sa ilaya opinyon sa imo, pero siyempre pasalamatan mo na. Respetuha ang ilang opinyon. Pero ang imo iya nga desisyon, kung sa nalantaw nimo nga makapaayo ina, sunda na iya. Kag ang isa ka bulig sa imo, mag-meditate para iya nga magkalma ang imo iya nga pamatsyag. Kag ti syempre ang imo bala nga paminsaron, madula dira ang mga negative iya, no? Mga negative nimo iya nga ginapanumdum. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 35. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, ang appreciation mo bala sa mga gakatabo sa kabuhi, amo na iya ang diretso sa imo, magadiretso sa imo sa dalan nga kaayuhan, kag kalipay. So dapat bisan magagmay man ina dira nga mga nagakaabot sa imo yung mga bagay-bagay, dapat ina i-appreciate, dapat ina ipasalamatan. Kay sa ulihi basi pa lang bala masiling ka lang nga gagmay lang na tuod, apang gali ina may dako ya nga bili sa ulihi. Kag dako nimo iya nga pasalamatanan kon ina ang imo nga ginbaton. Okay? Sige. Sa mga Sagittarius dira, lucky numbers 33, 46, 59, 22, and 11. Purple is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:39 na kita. Kag amuyad to ang first part, first part sang aton iya nga horoscope. Standby dira sa aton nga mga ka-action para iya sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himualin sa soya, balunggay kag Zenthone. Ang kafe nga swabing aroma, swabing timpla kag swabing...
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:48 na kita. Kag pabalik diri sa aton iya nga mga nabilin pa, no? Mga nabilin pa naton iya nga horoscope sa sumong iya nga adlaw. Sa iluhan naton ang sa mga Capricorn. Sa mga Capricorn dira, Desyembre 22 subtob Enero 19. At tanan ko nga nahimo ni mo sa nagliligad, pattern ina sang mga events nga mga hitabo, no? Kag magabag-o sa imo iya nga kaugalingon. So sa mga Capricorn dira kung may mga nahimo gid man, no? Kung may mga nahimo kagid man sa mga ina balang wala abi nagmadinalagon, no? Kabiga ina nga isa ya ka lesson sa imo. Kabiga ina nga isa ka lesson sa imo para iya nga magtinguha ka pagid. Agud nga magtinguha ka para iya sa imo man nga handom sa palaabuton. Okay? No, natural na kung maka-experience kita. Maka-experience kita sa mga negative abi nga mga hitabo, mga problema abi ito na budayan gid kita mag-sulbar but then parte ina sa aton iya nga kabuhi, no? Para mahangkon man naton ang handom naton iya nga kaayuhan sa pangabuhi. Okay, sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 36, 49, 25, and 16. Aquamarine blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Ang imo dra bala nga ginahuptan iya nga sapat, puring man ina o kon ido or other pagidara iya nga mga ina bala makabig naton nga stress reliever. Subong uso man ang mga andra bla aquarium. Galing yung budlay diri sa aton kay pero may gabran out. Pag magulang ko to, nag-message gani sa connection na Oliver. Ang isda ko nun namon, nagatinga-tinga. Kaya nag-run out naman to sa area sa Bansilingan. Kaluoy. Kaluoy, isang amon nga fishes. Reaction JM na dumduman ko, nag-post mo to sa sanguna, sa iya nga mga isda. Naggo na to iya galing. Kanuga, no? But anyway, umugi na. Kaya hindi ko kayo sa malikawan, nag-brand out. Sige, balik kita sa aton yung horoscope for Aquarius. Oy, sa mga Aquarius ko, no? May isa ka persona, inablang ma-experience gini mo ang loyalty nga ginatawan. Sige, sa mga Aquarius dira, lucky numbers 23, 36, 59, 15, and 43. Mustard yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Uy, ang hindi mo wala gusto, muna siya ang maganyat. Apang, hindi ipagpagtugutan, okay? Hindi pagtugutan, nga mauyang. Or, mauyang ang mga energy or imo iya nga enerhiya dira sa mga bagay-bagay kun kay isa. May mga bagay-bagay kita kun kay isa nga ginadesisyonan tapos sa ulihi mahinulso kita kay do uyang lang kita sang aton iya nga enerhiya. But anyway, kung may mga amo sila nga ma-encounter sa nalantaw nimo nga do something negative na ang matabo, hindi na pagpadayuna, no? Hindi na pagpadayuna agud iya nga hindi ka man maghinulso sa ulihi. Sige, sa mga Pisces dira, lucky numbers 33, 49, 59, 12, and 22. Fire red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:53. Kag amoy ato ang aton iya nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong iya nga Martes, no? Martes, Marso 23 tuig 2021. By the way, mayong hapon, dra gali sa kay Tatay Oscar Akot. Nadumduman ko na kung taga-diin siya. Sa may Buena Vista, gali. Buena Vista,
sa syudad Yasang Silay. Sige, always gini siya kuno naga-monitor from sign on to sign off man. Salamat gid. Kay dira sa Ilanita Shirley kaga ni Choi Hildo dira man sa may Gimbalaon. Siyempre, umain ni siya sang Silay City. Thank you so much gid. And also sa iladra ni ng Christine, makaita minda kag kay Joy, ng Larry kag kay Kapid kag kay ng Norlin, dira iya sa RTN office sa my bread ko. Thank you so much gid sa inyo nga pag monitor sa subong nga hapon. Sige, sa siningan tinion, updatein niyo ako para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Kulabos na ako sa oras. Apang antes man diri kita nay sa atod nga Bible verse gikan sa Psalm chapter 37 verse 6 to 7. Be still before the Lord and wait patiently for him. Do not fret when men succeed in their ways, when they carry out their wicked schemes. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Nga nagapasalamat, halong kita always. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,